Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio. Alas 4:50 ya Uno Action Radio Philippines Standard Time. Mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Action Reports Afternoon Edition. Yari kita sa Mayo 16 tuwig 2022. May 16 na 2022 na tungan nga Lunes sa 5 ka Monday sang month of May. Lunes na Lunes. Ikaduwa nga adlaw sang semana. Pero una ining adlaw nga ang kalabanan nga mga tao nga masako-sako mong may mga trabaho. Kabay pa nga nangin maayo lang ang inyo sa nga pagkatrabaho subong nga Monday. Inyo pala tunturang ginabantayan kada Lunes tubtob Sabado. Action Reports After Edition hasta sa alas 6 ang kasisidmon. Kamusta kamutaran? Kamusta ang mga supporters sa mga nagdaog nga mga kandidato? Kamusta ba lang inyo sa nga bulsa? Bulsa, kamusta ang inyo sa kahimtangan sa karon? Ang iban na tapos na ang pagbolo bakasyon sa mabugnaw, sa matawhay, kag sa maaliwanay nga lugar. Sa mga lideres naman sang kandidato partikular sa kabarangayan. Kamusta naman ba lang inyo sa kapamatyag subong? Tatagid ang wallet kag bulsa? Kamusta? Dalahig ko kon lakip na ang pila ka mga kapitan sa barangay. Nga subong inigapon makitaan sa barangay hall. Ano? Hindi sila makitaan sa barangay hall. Kaya mayara sang pagpulo panago mananaya. Mandamo sa nagasukot kuno sila nga mga butante. Yadto mga ginpasalig nga kuno may budget kag kayuhan nga pakakuwaon. Dala ng pila sa mga purok leader na gasad to kon patikalon mo. Nag-aalalasik pang laway santikal mo. Kung pasaligon daw mabuhi ang patay. Pero pagkatapos ang eleksyon, ang mga pinasalig nga mga botante, pinanglista, pinangkuhaan pa sang litrato ay pinalagyuhan nila ya. Damo baya sa mga nagtawag diri sa aton, nagpalabot sang ila sa nga reklamo. Katong ginpasalig sang pila ka mga kapitan, sang pila ka mga purok leader. Kuno mayara sang kaayuhan sa ulihi hasta subong. Tubtob subong. Meme kag wala gid sang ginbaton. Sigihan nyo da. Sigihan nyo nga panginto sa mga tao. Ihatag ang dapat ihatag. Kay sa ulihi, kung konsensya na gani ang manukot sa inyo, kibot lang kamo daw. Pabangkoton nyo gid ang kaugalingon nyo sa ulihi. Kung nga natabo ina sa inyo, na muna sigihan nyo da. Damo-damo sa mga nagpabangkot sa konti siling ko, makasabat sina ang tao nga nagpasalig sa inyo Inyo kakson-akson Marlon Hidoboya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal, mga balita nga dapat naton nga pagatutukan. Abilidad sang preso para makapalagyo. Ano ini? Daw kuryente nga naglatay haw.
Kung sa syudad sang Talisay, Negros Occidental, nagligad ginmunuta nga mayara sang presong ang kaso paghimulos. Naintuan yato ang pulis, kag napalagyuhan niya, nag-inartista to sa kag nagpasakit-sakit kuno sang tiyan. Ginbuligan man sang pulis, ginpagwa, kag ginpahigda sa lamisa pero nag-ala Spider-Man kag nagpalagyo. Dire sa Bacolod may mga preso man nga ang tuyo magpalagyo kung tani man sa prisuhan. Adara sa Police Station 8 ho ang ginhimo among paglagari sa kabilya nga nagaangot sa Kisame. Ang pamangkot diin naghalin ang lagari. Ang resulta sa sining natukiban mga kaaksyon, in-istrikto ang pagbaton sa mga nagabisita. Kaya ang iban nga priso napiktuhan pa. Ang priso kung tani nga nagapabuot-buot para makagwa sa ulihi kon madesisyonan ng kaso niya na dalahig pa. Ano ba lang pwedeng himuon para wala na sa matabo dere kag wala na sa mga planong priso sa pagpalagyo? Daw kasimple man lang na. Una, ang salsalon sa selda aber ilisin nyo bidako-dako bida, dako-dako. Kabisan ano kalagari, ano ka pulpog, ano ka tiko, ano ka gopi da. Hindi kaya magminyar bla. Ang kandado da ilisiman sa dako-dako man. Ang portahan na aber himuan nyo sang salsalon nga dako man. Alang tawon ta aber, kung may ara pa sa ulihi priso, nga mag-attempt sa magpalagyo, kasimple mo lang ang problema, no? Nga pwede gid mahatagan sa solusyon. Kung wala sang inugasto nga kwarta aber pangayo sa inyo sa nga local government unit, sa Banwa, Sunod, o kung pati gani sa probinsya, sa barangay mo, pwede man ka magkaayo da. Tamo da opisyal ang nagatikal nga nagasululubrang kana bastante ang pundo sa ila sa nga LGU. Ini nga problema, tuman lagi ka simple ni. Pero kung uyaya man gani ang isa ka leader, nga daw wala man gani ang nagasapag sa mga problema, sa iya sa di ginadumalahan nga presento o kung ahensya man, kaya mo ni permi ang kakatabo ho. Preso palagyo, palagyo ang preso. Aksyon Radyo. Las 4:57, nagapanaguob sa gwa, no? Batianta, labot pa din sa ton ho. Nagapanaguob, may eksperyensahan nato ng pagpanaguob. Kung ari ka dari sa may sunod sa Bacolod, di ang pagpanaguob na indikasyon na nga base kung magtupa ang ulan. Prepara ka mo temprano pa da. Kay nagligad nga adlaw mayara sang pagtupa baya sang ulan, pero kasarangan lamang dari sa Bacolod City. Ano pagdiba sa nga balita lokal? Pila ka mga nagdaog nga kandidato sa Negros Occidental nagligad nga piniliay. Nagpanumpa subong adlaw. 5th District Congressman-elect Atty. Yulo nagsumpa kay Governor Lacson sa Kapitolyo. Vice Governor-elect Jeffrey Ferrer nagsumpa naman sa isa ka huwes. Si Yulo nga isa sa pinakadibuynas ka kandidato, bangod na pierde yani ang bantog nga apelyedo sa patag sang politika sa 5th Distrito. Di paghulyo ono ining si Yulo magasugod na pangalagad. Bilang bag-ong miyembro sa ika-19 nga kongreso, mag-represent na ni siya sang 5th District sang Negros Occidental. Kag ti pagpungko niya sa ika-19 nga kongreso, bag-o man ang liderato sang kamara. Ang ginatawag nga lower house amo na saang House of Representative. Si Yulo nagpalayag sang suporta sa kongresista sang una nga distrito sang Leyte. Si Congressman Martin Romualdez agod mangin House Speaker. Di sa apelyedo palang Romualdez. Sin OAB nga kongresista ang mga question kag mamatok nga mangin House Speaker ni saman. Laban-laban nga daw ay manguro sa mga question mamatok di kay una bes. Si Congressman Martin Romualdez, first cousin, pakaisagin niya saya,
sang manogbulos nga presidente nga si Bongbong Romualdez Marcos. Sino ang kongresista mag-ekbida? Yara gimang guro, isa, dua, tatlo. Lote, anong puwersa niyo kung mag-isa, dua, tatlo lang kamuda? Subong pa lang ang mga kongresista na magabugos sa ika-19 nga kongreso. Ginahanas na nila ng ilas rin nga pinsar. Ang masunod nga leader sang kamara, wala sang iban, wala sang liwan, kundi si Congressman Martin Romualdez. Si Romualdez, nakaupod ni siya sa pagbisita rin ni Bongbong Marcos. Nagaligad nga campaign period mo. Isa man isa sa mga nag-upod kay Marcos sa paghugpa sa Silay Airport. Isa man tasang nag-saksi to mga ka-aksyon. Ang balantayan naman diya kung sino naman ang masunod nga presidente sang Senado, ang Senate President nga natawag bla. Te kung sa Kamara laban-laban nga si Romualdez na gidman, sa bahin sang Senado may 3 ka mga ngalan pa ginapilian. Ang ngalan nga subong matunog-tunog nga nagalutaw, Senador Sherwin Gatchalian. Araman ang ngalan ni Cynthia Villar. Araman nga ngalan ni Juan Miguel Zubiri. Sinoayhan sila nga 3 ni. Di basta-basta nga posisyon. Iniging pag-mention naton, House Speaker ka, Senate President ka, hindi na basta-basta nga posisyon nga aman diri sa Pilipinas. Ang ginakilala bilang pinakamataas nga opisyal sang gobyerno. Una gid ti presidente, di ba? Ginasundan sang vice presidente, ang sunod dira Senate President, ang sunod House Speaker. Kung Senate President ka, ika-3 ikaw sa pinakataas nga opisyal sa gobyerno. Kung House Speaker ka naman, ika-4 ka sa pinakamataas nga opisyal sa gobyerno. Kung mauyatan mo ini nga posisyon, una may ara ka sang poder, may ara ka sang impluensya sa pagdesisyon sa anuman nga isyu, anuman nga bagay nga ginadiskusyonan. Isinawayhan na sa ila ang makit-an naton man nga magapungko sa pinakamataas kag pinakauna nga bangko sa Kongreso, sa Senado kag sa Kamara. Sa una nga regular session nila sa Hulyo 25. Aksyon Radyo. Samtang pila ka mga nagdaog nga konsihal sa Bacolod naman, amat-amat na nga nagapili sang ila sa nga pwesto, nga pahamtangan sang ila sa nga opisina, may mga cubicle na raslabo, may mga opisina na sila sa Maynyo Government Center, di ang magapili ni walo na slakbilog, kamanti sa Grupo Progreso, ang re-elected councilors 4 man lang. Si Councilor Ising Salanga, si Emang ti nagbalik, no? Siguro mayara na sa napilian ni siya. Bali, 3 ang incumbent kag re-elected councilor. No? Dihado gid ang Grupo Progreso sa Grupo Asenso. Kay majority mga ka-aksyon sa mga councilors sa iya ka Grupo Asenso. Di ang magapili mga ka-aksyon sa ila sa nga opisina nga pahamtangan mga 8 gid, no? Iya sa nga Grupo Asenso. Kaya nakauna na iya pili iya si Pausi. Kay way pa ya matigayon ng eleksyon, nagpungko na siya bilang bulos siya sa nagtaliwan nga amay mga ka-aksyon nga si former Councilor Elmer Rossi. Alas 5:04 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang sabahin naman sa nga balita nasyonal, Ari. Suguran ta ang pagpabati sa inyo sang good news. Good news! Ang maayong nga balita nga maayo man pamatian, kag pwede nga sa inyo makapayuhom sa inyo sidi nawong nga korisong. Ang ginatumod ta diri mga ka-aksyon wala sang iban kundi ang pagnubo sa presyo. Will you please repeat it? Ang pagnubo sa presyo.
Yes, saktong nabatian mo. Magadubo ang presyo hindi sang balaklon, hindi man sang ginasiling presyo kada kilo sang bugas, kundi magadubo ang presyo sa mga produkto sang petrolyo. Wow naman! Wow! Wow! Way isa ka balong manubo, isa ka bes, masaka, 10 ka beses. Sige lang, at least pwede kita makasiling wow. May pila ka mga komboyahan sang gatong subong adlaw. Nagsiring panabuan nila ang presyo sang ila produkto. Buwas Martes, Mayo 17. Ang separado nga abiso. Ang siling sang Philippines Shell Petroleum Corporation kag si Oil Philippines Incorporated. 3 jes, 3 ka peso kag 10 sentimos kada litro ang ibuhin sa presyo sang ila sining diesel. 40 sentimos naman kada litro ang ibuhin sa gasolina kag 2 jes, 2 ka pesos kag 10 sentimos sa bahin sang kerosene. Amo-amo mananing nga presyo ang ipanubo sang clean fuel. Magluwas lamang sa kerosene kay ang clean fuel way manya sang produkto nga kerosene mo. Alas 6 pa lamang buwas aga dungan sa pagpanaruok sang manok. Sugdan ang pagpanubo sang Philippines Shell Petroleum Corporation ag si Oil Philippines Incorporated. Pero ining clean fuel alas 8:01 pa sang aga nagapatuman sang price adjustment. Manang datos sang Department of Energy ako na DOE nagapakita nga nagalabot sa 22 pesos kada litro ang net increase sa gasolina subong nga tuig. 34 pesos 50 sentimos kada litro naman sa diesel, 29 pesos 75 sentimos kada litro sa kerosene. Tub-tub sa Mayo 10 sining tuig 2022. Aksyon Radyo. Ibuwas nga adlaw may lauman kita nga pagnubo sa presyo sang gatong. Pero ang pagnubo sa presyo sang gatong daw hindi makapabatsyag daw hindi mabatsagan sa atos sa mga kaaksyon. Kaya muna blaga katabo diri sa Pilipinas, masaka 10 ka beses, nubo isa, pagkatapos nubo isa ka beses, saka naman 10 ka beses naman. Ipaumpaw porsyon nga sahi sang senaryo na. Lasing 8 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ano pagidibal sa nga balita mga kaaksyon? Hingagaw, hingagaw! Ano ang hingagawon? Hingagaw perma samtang may panahon pa. Presidente Rodrigo Duterte nagperma sa isa kakasuguan ang nagatugot sang 3-year fixed term at sa lingon 3 katuig nga termino sang mga key officials, mga matagas nga opisyal sang Armadang Kusog sang Pilipinas, ang Armed Forces of the Philippines. Nakip na ang Chief of Staff. Amo din sang Acta Republica 11709. Act strengthening professionalism and promoting the continuity of policies and modernization initiatives in the Armed Forces of the Philippines by prescribing fixed terms for key officers thereof, increasing the mandatory retirement age of generals, flag officers, providing for a more effective attrition system, and providing funds therefore. Ang pagparma mga kaakson ginhimo ini Abril 13 pa, pero subong lamang ning Monday ginanunsyo sa Malacañang. Ano ang sakop pagid sa mga kaaksyon? Sa sining 3-year fixed term. Vice Chief of Staff, Deputy Chief of Staff, Commanding General sang Philippine Army, sang Philippine Air Force, sang Flag Officer in command of the Philippine Navy, Unified Command Commanders, ag Inspector General.
Ikabay pa nga ang pagpalawig sa termino, makahatag man isang benepisyo sa mga tao. Ngamong dapat nga servisyohan. Kabay pa nga wala lang sa opisyal nga ginpalawig ang termino, pero naglawig man ang pagpangurakot niya sa gobyerno. Kabay pa hindi lang na matabo. 5-10 lasing ko, Jess. Ari, isa pagid kapag perma. Grabe nga permahan na yun. Dapat giman kay pila na lang ka adlaw ang nabilin sa termino ni Presidente Duterte. Kaya mayara siguro sang dapat pa siyang permahan. Kag kung why naman lang sang balakid, why naman lang sang sablag, permahan na lang. Basta sa kayuhan sang ato sa nga nasyon. Ari isa pa kapag perma, maisa man kakasuguan ang pinirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagahatag sang ginatawag nga night differential pay. Wow naman! Wow! Wow! Night differential pay. Ba't silingon? Dugang naman ng kaayuhan. Sino ang cover cinema kakson sang night differential pay? Mga government employees. Lakip ang government-owned and controlled corporations, ang GOCC nga natawag. Ang Republic Act 11701 ginpermahan Abril 13 man, pero ang kopya sa namakakson ginapakita sa publiko subong lamang nga Monday sa mga katapos sa media. Ang hambal sa sining lagi sa idalom sa sining kasuguan, ang government employees, permanent man, contractual, temporaryo kon casual, ang dapat hatagan sang night shift differential nga may maximum nga 20% sang ginatawag hourly basic rate. Inuras nga basic rate. Ang sakop sini, kada oras ang obra between 6 p.m. to 6 a.m. Sa mga empleyado sang gobyerno, mag-ingay! Yahoo! Alas 5:12, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Balaon tara mag-aksyon. Ang observation report sa ato sa nga patrol kagin muno tabagulang kagagawgom-guom dulod-aguob diri sa aton ho. Preparar kamo kumayara kamo sa nalaktan. Aber kung may mga kaputi, pagkaboda, payong, jacket man da. Mas nami kung kaputi, no? Daw ba kakikita ka may nagakaputis, bong? Na panahon sa nga tig-ululan. Ang kaputi makalikop na sa kabugusan sa lawas na mo. Pati sa ulo ta. Kung payong, kung naabdan ka makakson sa nga baskog nga hangin, ang payong mo kung saan kakasululi, bla? Ginalupas ang hangin, pero kung kaputi, naputos ka na lawas mo, ang kitaon diya sa imo lang, imo sinigagguya. Kaputi, parisan mo sang boots o kung butas, so solve na. Minano ka bundak sa Ulanda. Mabasagin man tuod ng pila ka person sa imo sa nga lawas, pero mapahilayo ka sa ginatawag nga peligro. Alas 5:13 sa patrol, check Action Jan Diaz. Aksyon Radyo. Action Jan, kamusta makulod sa buong please kabin? Nagabundak ang madamol nga ulan sa Ay. palibot na syudad sa Bacolod Action Mall. Nagtupa na? Siniom. Nagtupa na siya? Nagtupa na. Do pagmuno mo kaina, after to, wala pinakasegundo, nagbundak dayon. Amba mo kina nakakabati ka lang abi ko nakita mo na medyo magumuguho may dala nga pagpanaguob may pagpangilat nga may eksperyensya diri sa may syudad sa Bacolod subong nga matinion aksa sa mar ini nga pagbundak sang ulan nakita naton didto ginigulo sugod sa Southern Negros kay napangandaan niya nagdulom na toy labi sa bukid nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental kani abiso naton sa tanan naton nga matag permanente na binapapauli si tag sa kamapuloy-an sinig damang hapon nga siguraduhon nga may proteksyon sa kagalingon may soksok dira nga kalo kapote may payong nga dala para malikawan nga mabasa sang ulan kay kabudlay subong atrang kasuhon akson na mar no. Anyways, kung magsiling kita nga bidog ka Bacolod bod silingon south to north nga area diri ang naka-experience sa pag-ulan tubtob siling nga matunion makita man nato na pila ka mga mayo nga dalanon damo gido kundader ibandri nga mga pasahero stranded sa kinitandalan gawla to lahat man no maglabay ang pinakamalipasahing nga salakyan iba nagingagaw pa uli
Kay ti rush hour na ini, ekspektaron nila karon na base ito ginakulang ba di pa sa nga jeepney, mas maayo kung temprano ka pa magpauli kay basta kaniga ulan, ang iba ni mga driver ba natakpan man kay kalaing kakabudlay magbiyahe mga kaaksyon. As of broadcast time, matamat naman ginagadulom sa palibot sang syudad sang Bacolod. Pero kung trapiko ang aton pagkamalaan, ang kabugusan mga kaaksyon nga area sandalan Lacson yung malindiri sa bahin sa Ramos Lacson. Pagkato rin naman sa 18th Lacson Street, dire-diretso diri sa may North Capitol Drive, dalan Lacson, makabig moderate to heavy ang traffic situation. Ang nami-nami lang kay ang traffic light sa Bacolod wala gid nagapalya. Why gid malfunction? Tara nagagana, nagaandar. Nami pa ang lakat diri sang traffic lights kay lawig-lawig bla ang segundos. Ikaw parar mo sa ibang dalanon no ginabutong lang ang tempo maka-aksyon. Diri sa area sang Lacson, from north to south direction, moderate to heavy, south to north direction maka-aksyon, mabulubugat nga trapiko. Gani advice naton sa tumatag para mati, wala rin na ka diri sa area sang Gatuslao nung kanang ida nga magdesisyon nga maglusot balik diri sa area sang Dadan Lacson. Aton advice sa inyo kung mo tapos-tapos sa gidmana ginakayo nga dalanon sa area diri sang Dalan San Juan, panglabot diri sa may Ayala Capital Central, left turn ka ba maka-aksyon sa North Capitol Drive o South Capitol Drive, then labot ka mo sa area sang San Juan. Ang likod sang mall, diretso nyo na pa north, lapos ka na maka-aksyon sa area diri sang Santo Niño Stop, diretso lang gapon ng San Juan, lapos na ka mo diri sa may Taytay sa may Barangay 1, boundary ka Barangay Banago, diretso gapon, labot ka mo diri sa may Center Island, Dampi, paglabot yung maka-aksyon sa mga merkado o kulabi, palapala, palawag diri sa may Barangay Banago, right turn ka mo, pabalik diri sa area sang Dalan Lacson. That is one of the shortest yet damo ng pinakadasig nga dalanon pwede usuyon sa aton nga mga motorista basta gan rush hour kag inulan. Ang problema mo lang dira kung dira ka maglusot pabangga Pepsi kay kuno kasi bundak ang ulan nabudamo labi ang area ang dalan dira makaksyon galapaw man ang tubig kun kaisa. Pero puli ko na tinduan na kag dako na dira ang tamburong nahimo siguro dasig lang man mag-subside ang tubig mga kaaksyon. Samtang sa diri Sandalan Lasal, amo ni Bangga Lasal lang ang gitawag naton. May pila ka portion nga natapos-tapos na ang reconstruction sa dalanon naman yung pagkayo abi do rehabilitation nila nga ginatawag. Pero do tapos-tapos na no from north to south direction. Apos na para sa mga motorista, hindi sila mabudayan sa may tug dalan ba nila. Kaya mo ginang kabalakan nila dira kay hindi sila kakwabuilo maka-aksyon. Pero at least subong, kung mo natapos-tapos sa ginman ang pagkayo sa dalanon, light to moderate naman, alakad sa trapiko sa mismong lugar. Pero problema ito lang, hindi man sila kaya ngalin sa South Bla from Dalan Lupisay na dali naglusot sa Levi sa Kino Drive. May isa na kadalan, outer lane ina, nga do gina under curing period pa, and because of that mga kaaksyon nagapunsok no nagakongest ang pila ka mga salakyan sa mo mismo nga dalan. Abiso sa totalang matag para matibos nga adlaw may patigayunon nga rollback sa presyo sang gatong. Pinaka-latest naton nga update para mabalaan man sa naton nga mga kaaksyon. So far yari ang latest nga presyo sang gatong sa palibot sa sulad sang Bacolod. Tatlo ni kamadalag ko ng mga gasolinahan ang atong gingkuan sang presyo, no? Sa crudo, nag-aamboy 77 pesos and 93 centavos, pinakabrato. 77 pesos, 93 centavos sa kada litro sang gasolina. Sa aura sa crudo, may nakitaan kami diri tag 78 pesos and 72 centavos. 78 pesos kag 72 sentimos sa kada litro. Sa gasolina maka-aksyon nag-aamboy man diri sa 73 pesos and 55 centavos, 73 pesos kag 55 sentimos sa kada litro sang gasolina. Meron man diri nag-aamboy 74 pesos and 34 centavos, 74 pesos kag 34 sentimos mga kaaksyon. So far, mo ng pinaka-latest nga update, buwas nga daw, may patigayon nga rollback sa presyo sang gatong kung hindi ko magsala sa gasolina, nag-aamboy 40 sentimos sa kada litro, maganubo ini sa projected naman lang ini. Sa diesel kung crudo naman, nag-aamboy maka-aksyon 3 pesos and 10 centavos sa kada litro, 3 pesos kag 10 sentimos. May naman sa rollback sa presyo sa kada litro sang kerosene. Sa gihapon na kaaksyon, maulano ng panahon sa palibot ng sulad sang Bacolod. Proteksyonan na kaugalingon agon hindi mabasa sang ulan kag hindi masakiton. Report
gikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Las 5:20, maulanon nga hapon sa inyo tanan. Sa iban nga mga lugar sa Negros Occidental, nagpadala sa mensahe man sa aton di. Nagaulan man sa ila to. So, karkulo ko, laban-laban siguro, majority kon base kon nabilog hindi. Nga Negros Occidental nga nagatupa ang ulan, pero kasarangan man lang. Kabay pangamulan ni, hindi lang sa magbasko gidbla, hindi lang sa magbukbuk gid sang sus. Kabalo naman kita kung nano ang balatian sa sulat sa Bacolod. Once nga mag-bo gid ang ulan, sige, butang ta 10 minutos lang. Kaya kadula ya ang dalan dis Bacolod. Ang makitaan mo ya, suba. Kadula yan dalan sa Bacolod mo. Makita yung mga kakson na mga salakyan niya daw naghimo niya na baruto. May pa nga hindi lang na matabo kay subong naga-enjoy kita sa nga matamat nga pagpuas na sang kaso sang COVID-19 kag nagapaningguha kita nga magabangon ang industriya sang turismo ta, negosyo kang ekonomiya naton. Ate kay nagadaan dari sa may activity center sang Ayala Capitol Central agin buksan ang unang adlaw sang trade fair, no? Duanikas managid. Umpisa subong May 16 tubtob May 29. Ginalantaw mga kakson nga isa ina sa nga makabulig. Amat-amat bangon sa industriya sang turismo sa Bacolod kag Bogos nga Negros Occidental. Namanti lakip man ang surat sa Bacolod mo nga nagpagbahin sang sading nga aktibidad. Tinga bay pang pangamuyuan ta. Ang pangamuyo amo ning una nga paraming tagid para nga hindi ni magluntad ang sadto na eksperensahan ang halit sang Bacolod kag Negros Occidental dala sang mabuno kokon pagbubo sang ulan. Alas 5:22, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluwan sang D3 Bayo ang pinakabag. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May Okay, dari tanay sa pag-acknowledge sa mga nagabonitor sa ato sa nga live stream si Ana Senoro. Gaulan mata sila kuno to dito sa lugar di Ma'am Ana Senoro. May hapon sa Marlon tudo ulan di sa La Carlota o La Carlota City. Nagaulan ho. Ora man si Pablito Benedicto. Good PM Action Marlon monitor lang ko di sa may si Palay. Thank you. Araman si Glenn Amparado. May hapon. Okay. Jinky Dialag doon, Ma'am Jinky Dialag doon. May hapon Action Mar kag kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Bayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, and all my family sa Barangay Pandanong DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Ana Sinuro pa shout out. Happy birthday sa sister-in-law ko kay Nang Pris sa Oriarte Subdivision, La Carlota City. Liza Montecastro, Narciso, mayang hapon, watching listening diri sa may duha kadar. Amusta lang sa taran-taran nga pamilya dara sa Himamala City, Monte Castro kag Narciso family. Okay. Inting Bivoso, monitor lang ko din sa may Celine Homes. Runa Trava, good PM, monitor lang ko din sa may... Okay, thank you. Salamat. Maricel Isok Alonsabe, good PM. Good afternoon sa kay Jenessa Subong nga nagaluto. Kay Hope sa Udugo, Maymay, Paler, Telma, Pihida, Sion Kadungon kag sakay Tonton sa Budugo nga gapanglaba. Kimberly Navarro, happy fiesta dara sa Barangay Sumag. Labi na gid kay Konsihal Jason Villarosa kag sa Parpar family nagatabyaw Kimberly Navarro sa Cabuyao City, Laguna.
Richelle Abila, mayong hapon, nagsamar, always kami nga monitor sa may sityo, kan tumanyog, kan duli, pakitamyaw kay family, ga sa Taman, Fat, kag Diosana, salamat. Noel Amar, good afternoon. Franklin Tiluheyo, Alex Fuentes, salamat kid. Lito Valmoria, good afternoon. Watching from Paglaong Phillies, Barangay Masilingan, Alin Marlingko, okay, mayong hapon, Alin Marlingko. Lito Valmoria, please pa-shoutout ko po sa 303rd IB sa Dampi sa may Minuyan dito sa Morsa. Thank you. Virgie Olpenda, good PM from Celine Homes. Keep safe. Okay. Alex Torres, sabi ko Alex Torres, monitor pag may time watching live sa Action Radio from Purok Laurel, Mansilingan. Araman si Jeril Ganudo. Thank you. Gaulan ko na sila to. Marilo Travilla Catinoy, good afternoon. Maulan nga hapon sa rantaran ka pamati sa Action Radio from Alex Torres. Noel Alisahe, tani permahan man ni Presidente Duterte ang 56 age retirement sa mga teacher ba antes siya magpanaog sa pwesto. Basi pa man ara sa Labisaya, no? Basi ko na permahan na. Laton ta na. Rona Trava Axomar Paktia kon bata. Okay. Sige. Filani Santiago mayong hapon, gaulan man di sa amon sa barangay Sarait, Himabelan City. Shout out Santiago family. Gaulan man to sila. Shamia Vargas, mayong hapon listening here sa Morsa, sila ni Bonjing, kag Diday always listening gid. Salamat. Ray Flores, Baryoga, mayong hapon. Okay, Rona Trava. Okay, ara sa may Valladolid, ga ulan man kuno sila to. La Carlota, ga ulan man. Nelia Heronda Mapa, mayong hapon. April Mandi Uya, mayong hapon. Salamat kid. Okay. Jenky Dialag doon. Naksumar, please greet man sa akon umagad. Kiri Villaflor. Happy birthday. God bless. Thank you. More power. Salamat. Thank you. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sang music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang factor sa pag-saka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips. Action Radio City Hall Report. Ibalawon ta rin detalye sa balita halin sa Bacolod na City Hall. Ang pila ka mga nagdaog nga konsihal sa Bacolod, matabat sila nga nagapili sila sa ding pwesto, no? Way ba nagoro pa ayaw pwesto da, no? Na ang dapat bantayan tada kung sino ang may maayong performance, no? Report halin sa Bacolod City Hall with Action Art. Tayo pa ng Action Art. Mayong hapon, please come in.
May nga poroson Marlon update gikan sa Bacolod City Hall kundi June 30 pa supposedly magapungko ining mga councilors o June 30 ang schedule nila nga magapungko especially newly elected officials. Pero sunod diri kay Vice Mayor Elcid Familiaran, may pila na ka mga councilors, elected councilors no nga nag palabot sa iya sang information na parte bala son Marlon sa posisyonan o kon sa ila pantagan sa mga opisina dira iya sa may sangguniang panlunsod kay supposedly kung sundon ang tradisyonal nga system dapat ang ranking amo lang sundon mo sa pasunod la sa mga office galing kay matabo sini subong may ara iya pila ka mga incumbent councilors nga ang ila sining luyag matabo nga hindi na lang sila mag-vacate sa ila na-okupar na nadaan nga mga opisina. Luwas ng abi sa kay Councilor Al Victor Espino nga plano niya masaylo sa kay outgoing Councilor Bart Orola nga office and then ang office ni Councilor Al ang mag-occupy sila amo si elected Councilor Jude Dario Saison. Bali so parduha pa lang sila ang nag-indicate kay inigaling nga proseso mag-agi pa sa custodian or property custodian sa SP o sa syudad unless nila posisyonan gida. Pero sila nga do mo nagilang marang sitwasyon kay kalabanan dira do bang sila na lang son na Marlon mo kung sino magapungko. Now sa mga outgoing city councilors mayara naman sang nag-amat-amat proseso sang ila sila nga clearance para bala makakuha sila sa ila terminal leave benefits. Pero dapat galing na i-reconcile kung i-kuan mo gid ang kanang tubala nga mga kagamitan na ginisyo sa imo, memorandum of agreement ina, na dapat i-uli o kung i-plastar mo ginina balik dira sa syudad no kaya para nga mayara sa accounting kag yung kaso may mga halimbawa equipments kabi nga hindi provide butan ta basi nagdula tingna galingiban sa imo terminal leave benefits so dire kay Vice Mayor Elcid Familiaran. So nag-expect siya kay sila niya on June 30 sa udto ara gi kumakanto para magbulig man guide sila sa ila kaya mo lang tempo nga magapungko na mag-ugin elect nga mga opisyal sa konseho sa syudad. Yari si Vice Mayor Elcid Familiaran. Practice by tradition ang kwan may ranking kita may asto ranking but ang practice iban wala naman no ang incumbents gina-retain nilang ila office may ara na sila choices ang iban so may ara to the property custodian and that ang ato niyang SOP hindi ka action art ka kuha siyang imong mga benefit dira like for example ang terminal leave mo kung hindi mo mauli ang tanan-tanan equipments nga under sa may memorandum receipt in your custody. So, kung hindi mo na mauli, kuha na siya, deduct na siya sa imong terminal leave. Sa noon of June 30, I will be there to assist them. Amo lang son Marlon portion sa palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran da to pangulan sa amon diya sa Patriciao. Abot na sa imo location kung nag-inulan man. Gabundak di. Kati amo kay gali sa amon man di. Oo. Halong lang sa mga nagamaniho kay madandog ang dalanon. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Artay Hupon, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Salamat Akson Art, may ara na sang pati kayo nun nga inauguration, no? May inaugural speech na nga himuon. Dari sa bahin sang provincial level sa Kapitolyo ti June 25. No, ang inaugurasyon no sang sining mga nailihir liwat nga mga kandidato sa probinsya nga level. Dutay ba lang ang bag-o nga man nagsululod. Magsaling kita provincial level, provincial position, governor, vice governor, kag provincial board members. Lakip na ang mga kongresista. Di sabong adlaw mga ka-aksyon, tekay na mention ko,
si 5th District Congressman-elect Attorney Dino Yolo nagsumpa kay Governor Bong Lacson. Sa buong man nga adlaw mga kaakson, nag-take oath ako nagsumpa man si Vice Governor-elect Jeffrey P. Ferrer. Upo din sa ring asawa nga si Congresswoman-elect Attorney Juliet Marie Yuyet Ferrer. Dito sa may Bago City, haraman ng presensya, Nanday Councilor Julius Martin Asistio, Mayor Rex Salandoon, kag Barangay Captain Milo Hara, sang Barangay Lagasan, Bago City. Sa judge, ini sila nag-take oath mga kaaksyon, no? Kay Judge Irene Bunghanoy sa Municipal Trial Circuit Court ng MTCC sa Bago City, Negros Occidental. Las 5:41 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa mga high blood kag diabetic, inarekomendar ginaton sa masami ang panyawan. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Kanta ba na sa live stream ho? Nagpadala sa nuka mensahe. Siniliag Hirondama pa mayong hapon. Salamat kid. April Mandi Uya mayong hapon ng San Marlon. Salamat. Kada hapon ginas na magabi 3 na kaadlaw. Ana Sinro Habalya. Okay, salamat. Kay Jinky Dialag doon, great man. Akon umagad kay Rina Villaflor. Happy birthday. Salamat kid. San Marlon, we pray for our safety. God bless and your family. Salamat. Thank you. Thank you. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakaapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Punan ng mga problema. Patrol with Action Jan Diaz. Action Radio. Action Jan, sa ritalis ang report, please kabin. Action Mar, ang grupo sa General Alliance of Workers Association or Gawa Negros nakabaton sa pila ka mga impormasyon nga dudako ang tsansa no nga maprobahan atong price adjustment nga ginaprobahan sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa Region 6 na ligad nga semana. So diri kay Sir Winnie Sancho ang Secretary General sa Gawa Negros, kumpiyansa sila nga aprobahan sa National Wages and Productivity Commission ining ilang nga ginpapanaog nga order amoning wage order number 26 na konsudin ni Action Mar ang magapatuman sang price adjustment pagsaka or rather salary adjustment pagsaka sa sweldo sa mga mamumugon diri sa may Western Visayas normalin sa 395 nga basic no nga sweldo masaka ini Action Mar by 55 pesos mangin 450 pesos ini kung aprobahan sang National Wages and Productivity Commission. So diri kay Sancho dako ang posibilidad sila paglantong aprobahan kung 50 o kung 50% Action Mar nga mas manubo ini kung ikumparar sa ilang nga ginadusok kung tani nga salary adjustment. Kay kumadumduman ang primary gidiri nga tuyo sang Gawa Negros kung tani mo on national wage ang 750 pesos
nga kung saan naman yung basic abi dito sa ibang mga kompanya sa Metro Manila. Pero tidiri sa Region 6, sambal diri ni Sancho, first step is okay, nga gamay lang, around 55 pesos lang, ikumparar sa ilagid ni natutuyo Action Mar. Pagpatag pagidiri ni Sancho, kung nga nagapati sila nga aprobahan gid ni kay 50% pa ni Action Mar sang ginatawag nila nga purchasing power o kung ang kapasidad sang isa ka individual nga makabakal sa mga basic commodity o kung iya kinanglanon. Kaya yung 55 pesos nga price increase, the almost 50+% man siya sang 95 pesos nga purchasing power dapat sang isa ka pumuluyo o kung iabi isa ka persona diri sa may Western Visayas. O kung magsiling purchasing power, amay lang imo nga kapasidad nga makabakal ka sa imo kinanglanon. Tamba rin ni Sancho, hopefully nga hindi na nila pag-idingot sa National Wages and Productivity Board. Ganyan nagahingyo siya sa publiko, magpangamuyo gid kag suportahan ining tika nga ginahimo sa mga progresibo nga grupo nga sunod sa iya sang ulihin nagbunga gid man ang wala untat nila nga pagpatigayon sang rally, ang wala untat nila Action Mar nga pagpatigayon sang mga pila ka pagsinapol para lamang nga patigayon kag mapermahan ining wage order number 26. Yan si Mr. Winnie Sancho sa interview. No? Kung tanong doon natin, ano bila dyan ang yung pangayon, sige na 2050, no? Ang daily minimum wage, ang monthly, I think 365. Okay? Alam mo yung hinyo sa wage board is the restoration of the worker purchasing power in Western Visayas that was 95 pesos. Kaman ang 1 peso is equivalent to 76 centavos. Kung i-multiply mo na siya sa consumer price index, ang gwa niya ng 395, which is the nominal rate, only amounts to 300 pesos and 20 centavos, no? So, ang buti ganun, ang nadula, ang amount sa workers, by virtue of the deterioration of the purchasing power, it's about 94 pesos and 80 centavos. So, binaroon off naman sa 95. Ang 95 pesos is merely a restoration of the workers' purchasing power. Kung wala pa gani mo labot, no? Ang nakuha sa labor is only 55. Ang butsi ganon, about 57% of 95, amo lang ang na-restore, no? Sa purchasing power. Kaya mo na siling ko bala, may kuhan mo na sila dyan, may representative man sila sa regional wage board, o galing din isa lang, kaya ang isa nagamit sa pit, no? But the deliberation of the wage order was exhaustive, no? Action Mar, ba't yan si Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sang gawa. Sunod rin sa iya, ining deliberation, wala naman manigit palagpata, nag-agi gini sa mas maid-id, madalo nga pagtuon, kag deliberasyon sa tanan ng mga miyembro sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Yan ay nagalaom dari si Sancho nga mahangpan ini sang management sa mga business sector kay iban pang sektor kung nga pa dahil ini nga ginapakigbato sa mga progresibo nga grupo Action Mar. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Alas 5:58 magasurod na Action Balita Evening Edition with Action and Defensor. Action reports after the edition ako naman Action Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio!